O mga kapuso naton, halong gidha, duha ka mga kabataan sa San Carlos City, Negros Occidental ang napatay bangod sa amebiasis. Kaso naman sa hand, foot, and mouth disease sa Western Visayas, padayon ang pagsaka. Yaring balita nga gitutukan ni Eileen Pedreso. Ginkumpirma sa San Carlos City Health Office nga duha ka kabataan nga nagaedad sang 3 ka tuig ang ginbawian sang kabuhi bangod sa amebiasis. Pag basta may arat to, yung duha maligot na kasulti. Kita ito lang, advisean ko padala sa ospital. Kiwain man sa ospital, yung dala sa nanay, ito'y napatay, ginadahit ito yan. May kabilugan naman nga 257 ka mga pasyente ang gin-admit sa San Carlos City Hospital bangod sa pagpanalakit sang tiyan kag pagpalanuka. Every shift meron talagang admission. So, ang totality na from January 1 to 28, 7 a.m. is 257 yung na-admit dito sa hospital. 52 pa ka mga pasyente ang padayon nga ginabulong sa ospital, kag 27 diri ang na-diagnose nga may acute gastroenteritis. Bangod makaalarma na ang kaso sa amebiasis sa syudad, nagpatigayon na sang in-house kag laboratory water sampling ang San Carlos City LGU. Padayo naman ang pagsaka sang kaso sang hand, foot, and mouth disease sa Western Visayas. Tuman ka makalalaton ang ini nga balatian suno sa mga health experts. Gani butang nga halin Enero tubtub Pebrero 18, naglabot na sa 4,283 ang na-record nga kaso sa rehiyon, kung sa diin 350 ang panibag-o nga kaso nga nalista. Ang nature, gilyas ng virus kay very contagious. Gito na siya, no? Ang aton nga sanitation and hygiene. Since HFMD is transmitted through close contact. Sa Iloilo City, nagapanguna nga may pinakamataas nga kaso ng HFMD ang distrito sang Arevalo. Ang mga nagaedad isa tubtub 10 anyos, ang age group nga may pinakamadabo nga natapikan sang balatian. Bangod balik face-to-face na ang mga estudyante kag masami sa mga bulutuan nagakatabo ang latnanay. Natala na nga magsapol ang City Health Office kag school heads. Agud diskusyonan ang mga tika nga sarang mahimo. Iterate ni Anay sa mga schools para at least ma-prevent lang naton ang paglaptas ng HFMD. Ginatunan man kung dapat bala nga temporaryo nga pasiraduhan ng mga playground kag playhouses sa mga plaza kag iban pa nga mga pampubliko nga lugar sa syudad kag hugot nga ipatuman sang health and safety protocols. Magapakig-angot man ang CHO sa establishment owners agud masiguro nga nasunod ang katino sa mga pampubliko nga lugar nga masami ginakatuan sang mga kabataan. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedreso para sa GMA Regional TV Early Edition.